Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Huwebes, pitsa 13 na bulan sa Mayo tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa ngaton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa ngaton mga balita lokal 3 milyones nga balor sang proyekto genton over ni Gobernador Lacson sa napulo ka mga barangay sa probinsya. Bacolod target ang isa tubtob 2,000 ka mga tao mabakunahan umpisa Biyernes nga adlaw. Tag-iyasan tracking nagbulig sa pamilya sa napatay sa aksidente nga natabo sa tung Domingo sang Kagahon sa Barangay Alihis, Siyudad sang Bacolod. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Wala nagakadulaan paglaom ha? Wala untat. Siya na Senador Bongbong Marcos matapos liwat submit naman sang motion for reconsideration sa Presidential Electoral Tribunal para maligwat ang pagbasura sang iya eleksyon nga protesta bato kay Vice Presidente Leni Robredo. Sa iya motion, giningyo sinisapit nga ginabukusan sa mga Supreme Court Justice nga padayunon ang presentasyon sang ila ebidensya para sa third cause of action sa ila protesta. Madumduman sa tong Pebrero, nagbutar ang 15 ka mga maestrado nga panindugan ang pagdaog ni Robredo sa tong tuig 2016 nga piniliay. Kalakip sa causes of action ni Marcos ang pagbasura sa proklamasyon ni Robredo, recount kag revision sang mga baluta sa 36,465 ka clustered nga mga presento kag pagbasura sang election resort para sa Vice Presidente sa mga probinsya sang Maguindanao, Lanao del Sur, kag Basilan bangod sa ginaligar terorismo kag pagpamahog. Ginatumod ni Marcos bilang iya pilot areas ang Camarines Sur, Iloilo, kag Negros Occidental para magpatigayon sang recount. Sa iya bag-o nga motion, giningyo ni Marcos sapet nga manduan ang COMELEC nga magpatigayon sang technical examination sa mga pirma, sa mga botante, sa mga ginaprotesta niya nga clustered nga presento sa mga probinsya sang Mindanao. Pwerte, no? O sa bagay, wala man untat tubod, pwerte na mo kwarta sa mga Marcos, sa pamilya Marcos, pwede sila makagasto, magpa-recount kay kaugasto mo. Hindi sa kumbinsido sa resulta kagin palayag sang mga maestrado sang Korte Suprema. Di ara naman, nag-file naman siya motion for reconsideration. Ini si Anay Senador Bongbong Marcos, isa sang nahanay sa mga posible magpapili presidente sa tuig 2022. O galing, ining motion for reconsideration ni Bongbong Marcos, posible subol na. Lapit na lang ang eleksyon. Una ko abi kay Bongbong, total may tuyo kagiman abi, panangitan maglagang presidente. Bayin nila na ang mga akusasyon, motion for reconsideration, konsentrar ka na sa imo pagpapili presidente sa tuig 2022. Kaya do matunog ang ngalan nga posible isa siya sa magpapili presidente sa pungsod Pilipinas. Ti mapile ka motion for reconsideration. Tunan naman liwat sa mga maestrado,
tunan naman liwat sang Comelec, basi magdangat pa ini, natapos ng eleksyon, wala pa matapos ang imo protesta, kag imo motion for reconsideration. Puwerte ang politika, no? Grabe, labi kay nagahilapit na ang politika. Nasyonal, puwerte kainit ni nga aman. Manaog na sa pwesto mo si Presidente Rodrigo Duterte. So madamo nga mga ngalan ang karon nakahanay na, nagahangla na, nagahulat na, nagapreparar na. Posible mag-iningkwentuhan na, hindi magkulang sa 5 anom ni ang matabo. Pinakanubuos ni 2-3 ang magapapili sa tuig 2022 sa pagka-presidente pagkatapos manaog na si Presidente Rodrigo Duterte. So, ang eleksyon nasyonal, lokal, probinsyal, mainit-init ini sa pila ka mga pinili nga mga lugar. Sa pagka-presidente, vice-presidente, sa pagka-senador, kongresista, kag pinili nga mga probinsya kag syudad nga ang engkwentro masyado kainit. Balantayan ini ang tuig 2022. Dire, matakos ang imo serbisyo. Dire matakos kung ano kabakod sang ara sa puder, kag kung ano kabakod sang luyag mag-challenge sa ara sa puder. So amo ini ang eleksyon sa pungsod Pilipinas. Ginapiestahan ini sang pumuluyo. Kay amo ining tion nga para sa mga Pinoy daw Disyembre. Ang Paskuhan ay kagatagay kwarta puwerte. Hindi na matago. Sa panahon ni Marcos, diri nagmudagid ang tagay kwarta nga puwerte. Subong, ang mga bumuluto daw tamaran na magwa kung wala sang dinahimil nga blue ang kolor kag iban pa. Naanad na mo. So, gahulat na sila sang kwarta sa tion sang eleksyon. Amo ina mga politiko, gabubo man sila kwarta para lang makapungko sa pwesto. Amo ina ang matutuod nga senaryo. Bisan pang kumilik na gasiling nga amo lang ni asmat sa gastuhon sang isa ka politiko, imposible ina nga matabo. Hindi man na mabalaan sang kumilik. Akoon bala ka politiko na nga namayad sa? Natural hindi. Amo ina nga ginapaabot mangin mainit kagkabay pa. Bisan amo na ning matabo sa eleksyon ang ginapangamuyo talang wala lang sang pinatyanay. Wala lang sang tuman blaka daw medyo mga bayulinti kag makaladlok ligid nga mga insidente ang matabo sa tion sang eleksyon. Issue lang, depende sa pumuluyo kung sino ang luyag ya ibutang sa pwesto. Sina nga tinion kung campaign period na kag-eleksyon ang gamhana na amo ang aton sini pumuluyo. Sa puntalapis na butang ang kapalaran sang mga politiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na, sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Salamat sa Dios, padayon ang pagtupa sang ulan. Medyo nakakasyagawa ang kapaang sang panahon, no? Medyo pasalamatan ta ang ato didto sa ibabaw sa pagbukbo sang ulan, ginbasa ang kadutaan. Amat-amat na green naman ang kolor sang aton sini mga hilamon, kalanon sang kasapatan. Of course, pamalatian mahanaw-hanaw niya bangod sa kainit, heatstroke kag iban pa. Diri kita sa aton patrol sa sini nga mga tinion, galabutyar na siya sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Dinapasiplatan niya na kung anano nagakatabo merkado abierto, kamusta ang panghakot basura sang IPM, kamusta ang aton mga kauturan karon nga adlaw. Oy, mind you, wala opisina, no? Katapusan karon sang Ramadan sang aton mga kauturan nga Muslim. So gintila, kindeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte regular holiday ang Pizza 13 Huwebes bulan sang Mayo. Diri kita sa aton patrol, balita sa patrol. Ginaman sa karon ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, morning. Action Fred, good morning. Eid Mubarak, Action Fred. Aton mga kauturan, mga brother Muslim. Subong adlaw katapusan sang Ramadan di kuan siya Action Fred. Eid al-Fitr.
sa aton sining mga kauturan mga brother Muslim subong gina celebrar. So mga alas 7 karon na action na Fred sa sining aga liwat magatipon ang aton sining mga kauturan mga brother Muslim sa apat ka mga moske no diri sa syudad sang Bacolod. Kadugay katuan taman sila action na Fred. By the way, ang sitwasyon kag ang laragway karon sang syudad sang Bacolod kung dalanon ang aton sining paghahambalan action na Fred. Masyado pa katawhay gina lantaw ta ang aton sining kalangitan action na Fred. Mayad ang tiyempo nagapakita ang mga kapitunan sa kalangitan action na Fred. Isa wala sa may hulog, wala sa may nagpakita nga matahong bidoon action na Fred. Kung aga. Aras tupad mo na libot-libot Base siguro timingan siguro ni karon. Timingan kag malagpatan kunti bisan kami ni papangnani kitaon kit kag kita ta ang kaputi sang paa ay kaputi sang paa ang kaputi action na Fred no sang bituon nga malagpatan. Anyway, action na Fred, talking about basura ambal mo, tubang bala action na Fred sang isirak bahud mo ito basura. wala gyapon nalipatan sa gyapon ang paghakot sa basura. Basi ara yun lang dugay-dugay or basi siguro na namian lang sa tulo sa Teka, musta nga barangay 9 kahapon naging report nakot na? Hakot to, pero action na Fred, no? Aga pa ginakot na, pero subong, ara gyapon. Gapabilin na naman action na Fred. May mga basura na naman, supposed to be, di ba, dapat ambal nila, gabi hakutunan na nila. Or maybe mga alas 12 para pagbugtaw sa mga tao, limpyo na. At isubong nga ni action na Fred, ara gyapon ang basura, mayara na, or rather mayara na naman mga basura ginapamilag sa tubang sa barangay hall, sa barangay 9. Tabos na action Alvin, basi nahakot na, pagtapos sakot, pilak naman liwat. Amo nang nagakatabo. Oo, amo na action na Fred. Bisan gani sa tubang wala action na Fred. Sa dain na yan, ang ginambalan ta, dalan pa lang sa Burgos. Boy para ito na naambalan action na Fred ang kilid sa merkado, particular dara sa area action na Fred sa downtown sa may Central Market, may araman action na Fred. Nalabayan ta kagi naman ang area sa may Lopez Haina, may pila ka mga tricycles and even ang mga taxi ang nagahulat naman sa karon action na Fred. Sa diin may araman action na Fred, no? Pila ka mga tricycles ang gahulat man sang pila ka mga pasahero. Ang sitwasyon karon sang Dalanonte, of course, kilid sang Burgos Public Market, madamo na sa mga tricycles ang nagahulat man iban gindulong o kung nagdulong man sang pila naton ka mga kauturan sa temprano pa nga magapamalaklon sini nga gaway lang nga iban. Temprano pa man aksyon na Fred sa pag deliver no sa ila sini nga karne kitanta na diri subong ang pila ka mga isda kagang iban diri mga utan nga ginaamat-amat palang pasulod no diri sa area sa Burgos Public Market. Na istoryahan taman aksyon na Fred ang isa sa mga imam kung ti magambal kita sa Muslim community, ti magambal kita imam do sa ato ni kaangay sang isa ka pari aksyon na Fred. Kung paano nila gina-celebrar ang ining Eid al-Fitr o kung Feast of Ramadan, especially subong sa panahon sang pandemya. Naistoryahan ta diri si Imam Rashid Espinosa sang Abu Bakar Masjid. Dira action na Fred sa napahamtang sa may barangay 31. Kunti diri sa syudad sang Bacolod, apat ang aton sining mosque action na Fred, no? Ginalauman man nga magadagsa o kung pagabisitahan man sa mga brother Muslim, barangay 31, barangay 33, area sa barangay Takuling, dara naman action Fred sa may Alihis Tampi sa barangay Mansilingan,
Lihis Road, Barangay Mansilingan, araman sila ang iban pa, no? Kay may araman ang mga Muslim community man na dito nga ginalauman nga pagabisita man. And suno sa ila action na Fred nga ila man igapatuman ining proper protocol nga ginapangabay man sang syudad sa Bacolod kagasang IATF sa piyak sini nga subong nga adlaw kuntani magatipon sila sa kunay nagliligat to action Fred para sa tubang sa GC dira sa legal tipon mo o galing kay ti may pandemya. Dira lang sila sa ila sining mosque kag after sa prayer karon sa aga diwat magatipon kag para sa iban nga para naman sa salo-salo. Ari siya na Fred ang pahayag ni Imam Rashid Espinosa. Ang aton nga celebration nga Idul Fitr isa na siya sa aton nga 5 pillars sa Islam ang Ramadan. After the Ramadan kamay na nag-celebrate kami sa Idul Fitr sa ka-celebration niya sa diin. Natapos na ang bulan sang Ramadan nga sa diin dira din revealed sa aton nga creator nga si Allah sa kay Prophet Muhammad ang Quran. That's why nga tanan nga mga Muslim during the Ramadan nag-tarawih kag gina-recite ang surah sa Quran in connection sa pag-celebrate sa panahon nga si Prophet Muhammad gina-reveal ang revelasyon nga Quran. Sa din ang mga Muslim nag-celebrate sa Idul Fitr nga natapos na ang tanan nga kasulatan nga ginpadala sa kay Prophet Muhammad. Nung oras maipon ang tanan nga mga brother Muslim sir? Sa Bacolod, gina-observe na nato ng protocol sa mosque, nag-celebrar na lang sa Idul Fitr prayer. Sa Mansilingan, may harap kita sa Alis, may harap kita sa Abubakar Masjid, may harap kita sa Islamic Center sa Lopicina. Mas-start kami before 7 ang amon nga prayer aid. Katapos ang prayer aid, may harap kita nga khutbah, sermon, and then after the sermon, dira na ta makaaluto-luto siguro para mag-celebrate sa aton nga mga brother nga mga Muslim nga sa din ma-enjoy naman ang aton ng ginatawag nga kapistahan. So na Fred, inikabahin gid lamang sa nga pahayag ni Imam Rashid Espinosa action na Fred, no? After sa 30 days of prayer and fasting, di subong niya bahimo na sila makakaon na siya Fred at least in full meal sa ilaya 5 days o kunda 5 times a day na nagapangamuyo sila and at the same time dala na diri action na Fred ang sining ginatawag nila yung fasting. Pero siling ko gani kahapon na siya na Fred nagstorya kami ni Imam Rashid sunod sa iya di paano ang paghilawas niya pwede na unlike before hindi pwede. So amo ni action na Fred happy celebration karon kon happy feast day ang feast of the Ramadan o kon Idul Fitr sa aton sining mga kauturan. Actional Ben, Yes sir. believe ako ya sa Muslim nga ang ilaya pagpuasa isa ka bulan niya mo nga puasa kurti ya amo ni siya nga ang pagtuo nila kay ti ilay ginapatyan si Allah galing isama lang na lain na ngalan Diyos magyapon na pero isa lang ang ngalan ti ang Biblia nila Quran ang aton Biblia isama lang na may mga dutay lang nga mga pagbulubaylo sa mga tinaga pero para sa akon okay man na ang aton mga utod nga Muslim niya kung ang pagtuo ng hambalan kag ang pagpuasa wala makatupong. Hama ko isa ka bulan. Kani man, isa ka bulan, aga lang sila ako mamahaw lang sila action na Fred. Dimakon mo na yan, way na panyaga. Ang kalabanan sa ila action na Fred, ang ginakaon bawa prutas. Kag pagpuasa, ang puasa nila action na Fred, dala ang paglikaw sa paghilawas action na Fred, no? Amo ni ang kabahin sang ila sini nga pagpuasa. Isa ka adlaw, 5 ka beses pangamuyo
ti amuning mga belief kag ti of course action of right ginatawag tabla nga isa ka maayo nga ginahimo karon sa aton sining nga mga brother Muslim. Anyway, kami ni Papang Nani Action na Fred, halos 5 man ka bisis ka pangamuyo kag kung kaisa ka puasa man kami do. Napasa ka mo kaya launod ang bulsa mo. Amo! Amo gini Action na Fred, no? Wala unod ang bulsa dati sway puasa. Ang report sang patrol Action na Fred ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amo ni ang kapeng puno sang yerba kapeng sang aton tag Tadri sa patrol with aksyon na ni Kirao. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:21 na. Madmad na kita, kaagahon ron. Panumdum na kamo kung ano ang dapat naton pamahawon karon nga aga. Oy, wala opisina ha. Karon nga adlaw katapusan sang pagpuasa Ramadan sa aton mga utod na mga Muslim. O, anong ginapulupinsan nyo da? Paburgos kamo, palibritan, abierto na. Mga palapala, Sintra Market sa palibot na, abierto na. Kung luyag kamo magbakal, pamahaw, o kung may gintigana ka na, sa inyo sinipanimalay, amata na, kay las 4:22 na. Ako niya may ulo na ko to, sang lison. So, ginpress lang to. Pag-abot karon ti tulahon ta na. Kumplito na ko to, may batuan na ko to, may pahitan na ko to, may ginuluman na ko to nga dahon tangkong. Okay na to tulahon karon nga kaagahon. May ato naman ko to sang ining Bisaya nga ginamos bala. Nga katol ang lawas ko, pero kanamit. Kung kaon ka, pagkatapos mo kaon, palang ngatol. Sus, oo. Butangan mo magandang katumbal, butangan mo suwa, kanamit galing. Nga talag, naklaway mo, pagkatapos palangatol, pas ng lawas mo nga. Porte sa pagkanamit. Ining kampyon magtimplabla, sa Bisaya nga ginamos, ang sikrito yas na suwa gid, kag katumbal, tilawin nyo bla. Amo lang galing na, kay kadamo sang makaon mo nga kanon. Tiga ibitar gadang kita mo kanon kay mati balokan man sugar, porte, subong ang tao ya daw medyo gabantay na siya sa iya ikayong lawas. Pero kisa di kakapugong no? Pag masagamsaman sa dila mo, ang kananam sang Bisaya nga ginamosos, kag makahangkahang, porte ang timo mo sa kanon. Nami pagina kung ang gatimpla gasyot slipot, gagwapusod, baw, gananam pagid, ang Bisaya nga ginamos. Bugtaw ron! Enjoy lang kita. Sa first portion sa atong programa, tulotimpla pamahaw, report sa patrol, roll call kita. Amulan ning atong obligasyon, tagsa kakagahon, pamukaw sa inyo, pangpapagsik sang lawas. Ang una sa hanay gid, si Milili Oligo, si Wiwin Dueñas Biring, sang barangay Alangilan, taga Alangilan, good morning. Kay Sanso Jaime Alien, sang Houston, Texas. Kamusta na Texas? Kay Ronnie Gordon, kay Wendy Artigosa. Kay Wendy Artigosa, good morning. Ba si Banisa Mayo, beautiful afternoon. Off duty yan na. Mayo na, no? Puli na siya. Hapon ang off duty ya, pawayway na siya. Balisa, good morning. Kay Wilma Gomez Magbanwa, sa Riyadh, bao, pamilyaya, Sorbito, kag Subungman, Makahilo, family, good morning, kuno. Kay Erne Odis Colidas, kay Victor Tugap, kay Milvin Solidarios Abdo, sang Malingin, Bago. Taga Bago, good morning. Kay Raquel Di Maala, kay Pili Morales Quilio Aliesa, good morning man. Si Di Anton Diaso,
Di Anton Diaz, si Tony Diaz, nagamonitor sa Patria Village. Si Warren Ortez, good morning Warren. Kay Marlene Diaz, watching live. Kay Evelyn Pamusino, nagamonitor sa Lower Bicutan, Taguig City. Taga Taguig na, good morning lang. Dira sa Barangay Banago, sa Purok Nami-Nami, Surbing Tulintinas. Kay Maria Cristina Opao, good morning. Sa Purok Riverside Zone 3, Mercedes de Binagracia, Himayna de la Serna. Sa Purok Riverside Zone 2, kay Remedios Dish kag Nilson Magbanwa, Buna Sanchez. Sa Purok Katilingban, kay Jubie Tonggoy, Chian de la Cruz. Sa Purok Baybayon, Margarita Ladip kag Aname Pinunggan. Good morning sa inyo. May lang nga pagmonitor tagsagid kakaagahon. Dira sa kay Ruby Argente de la Luna, good morning. Baho kapita. Sige morning na sa imo. Kay Chawok Game Farm sa Barangay Alangilan, perting panukturuok sa manok na. Kay Grina Espanyula Tandoy, good morning man. Sige, bisan paano, ulo enjoy kita. Tagsagid, kakagahon. Tulo tamyaw lang kita. Sa aton mga utod gari, ari mayo nga panugyan ini, no? Ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic alas 9 sa ngaga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Kadto ka buda, komportable, matinlo, ang Life Extension Clinic. Sigurado, maserbisyuhan kamo. Bakal kamo sang ila produkto. Mabakal dira iniblang pinakasikat sa iban nga pungsod na panawag Super Life Extension Vitamin D3. Ara dira sa Life Extension Clinic. Amo ini siya ang makatapna sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Kag nagadipinsaman sa balatian nga mahimo pa magtapik sa aton kalawasan katulad sang COVID-19. So kalit kamo, bakal kamo sa ila produkto. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal man sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 4:27 na morning na kay Mini Oliadas live from Tucson, Arizona, USA. Sige, good morning. Balik kami pagkatapos ni. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Pagdayon Aksyon Radio.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Matasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Philippine Standard Time, las 4:33 na. Ano ang tikang sang panahon karon nga adlaw? Low pressure area na si Platan, 495 kilometro na sidlangan sang Davao City. Ini ginaopdan sang Intertropical Convergence Zone nga nagaapekto sa Mindanao. Ang Visayas maka-eksperyensya sa magal-umon nga langit, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan ng huyop sang hangin gikan na sidlangan pakadto na amina na sidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Pero nabatyaga naman sa gihapon ang pinakahiinit nga heat index. Ambot silingon ng mabatyagan mo bala? Mabatyagan sang tao sa lawas niya, sa dagupan, hamak mo, 52 degrees Celsius. Sos, puerte ini. Daw ginatutdal naglawas mo sini, puerte. Amo nang mabatyagan nga kainiton magluwas nga may ara pagtupa sang ulan bangod sang low pressure area. Puerte na gid ang panahon subong no. Ang climate change hindi na gid maagwanta. Di lahog-lahog, 52 degrees Celsius. Sos, puerte. Ang ilanat mo magsobra kung ito super na kainit, iniya 52. Amo nang mabatyagan nga kainit sa ibulawas. Daw ginalagas kasi ni. Kung may balatian ka sa kurason, laban tumba, wala pilas. Puerte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Kay Imbong Diocampo sa Maaw, good morning. Birthday sa anak niya, Francis Diocampo. Francis, good morning, happy birthday. Kay Jocelyn Libuon Dispoho. Kay Benji Ebido Aguilion, sang Purok Lubi, Tabugon, Kabangkalan. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning man.
may lang nga pag-monitor tagsagid kaaga kay Huma Lumina Arasya subong man kay Ninita Binyas kakadula siya kay porte ang sinudanayo sang Panamyaw kay Nulinda Auditor Lapos Aguirre good morning man kay Didene Ejuna good morning subong man dira kay gadula gisaw ginaagaw sang iba no ang ngalan Binyas Muya gali ni Lita Binyas Muya good morning man dira kay Idon Santia Locsin morning kay Nini Locsin taga Purok Santo Domingo kay Justino Hontiveros II good morning man may lang nga pag-monitor tagsagid kakagaon kay Judge Snap Diamante good morning kay Bitilaw sa Binalbagan kay Ruben Tampos ang LTO good morning si Toto Raul Alibuga galadlad na pamahaw mo na kay Roy Marino kay Pari Remias Arroyo gapangapin na ni good morning gid kay Johnny Dago sa Manapla parining Huriliaga bugtaw na o sige kay paring Istoy Querido bangon na jogging na dira kay Junjun Agustin and family sa Kawayan good morning lang kay Mon Lisay good morning man Action Radio Philippine Standard Time las 4:36 balikan ko kamo pagkatapos ining akon obligasyon standby. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. The most superior antioxidant, your daily... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad,
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong nagkalintangan Responsable at pagbalita Pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palangga ka mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod. Al Victor Espino sa pag-adjourn sang virtual session sang sanggunian panglunsod kahapon. So no, kay Espino, nagapanghimos na kuno ang konsehal para makagwa sa hospital. Inpahayag man ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran nga makabig recovered si Ramos matapos ang 14 dias na confine sa hospital. Suno sabi si Alcalde, recovered naman ang asawa sang konsehal kagin kabig mild case. Si Ramos ang una pala nga konsehal nagpositibo sa COVID-19. Pinapasalamatan man na sang pamilya Ramos ang tanan-tanan nga nagpangamuyo sa iya sini nga kalwasan. Amak mo, nakatibawa sa muna hindi laglahog ang COVID-19. Wala ginapili ini, sino ka man mahimo nga magtapik ini sa inyo kalawasan. So, halong-halong ang tanan nga mga health protocol tumano ninyo para hindi kita mabutang sa alanganin kag nataya dire ang kabuhi naton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na kay Kili Gili. Morning kuno sa tanan nga miyembro sang AFC, kay B-Boy Bilyasor, good morning man. O sa tanan nga mga miyembro sang KIC, Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Siocon, Joel Perido, Roger Aguirre, Gloria Porrado, kay Hubert Carion, kay Mayor, kay Jute Pascua, kay Lorini Canson, kay Buniad Vincula, kay Bibitan, good morning, kay Jerome Solinap,
kay Engineer Nariel Bantay, kay Mark Chua. Good morning sa inyo. Kamusta na si Lori Apurado kag si Kano Rivera? Gabuking-wuking kag nagajogging na sa palibot sang SM. Good morning na sa inyo. Subuman kay Sunjing de Monteverde Tukuda. Good morning. Watching from Japan. Sige. Best regards lang kuno sa de Monteverde family sa Murcia. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Kay Leo Magdaluna, good morning sa Purok Paho South. Aber, relax ka buda, kung may ginaobra, obrahan na subong. Subuman, pulo pangapi ka buda, pulo panilhig, pulo panglampaso, tigang kagiban pa, marelax ako bakadali. Natural, relax man kamo dira, pero hindi magalin. Kay balikan ko kamo pagkatapos ang akon obligasyon. Standby. Ang inyong mabatian, isa kabilaya. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna.
Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito.
Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing Pangalagad, karon nga kaagahon. Nakarelax na kamo, balbal naman kita, balik kita dire sa aton sini kalingawan, tagsagid ka kaagahon. Anano pagid ang mga balita lokal, target sa Bacolod Emergency Operation Center, ang 1,000 tubtob 2,000 nga vaccination sa kada adlaw, umpisa buwas Biyernes. Suno kay Dr. Chris Surungon, Deputy for Medical sa Bacolod, AOC. Pagausaron sang syudad ang 20 ka vaccination centers sa mga barangay kag makapadayon man ang vaccination sa 2 ka mall sa syudad. Ti Huwebes suno kay Surungon, wala vaccination sa syudad mangud holiday subong katapusan nga Ramadan sang aton mga utod nga mga Muslim. Siling ni Surungon kapon ang mga hospital sa syudad ang magapatigayon man sang vaccination sa ilang mga personnel para sa ika-2 nga dos ang AstraZeneca nga bakuna. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Ba si Aksyon Jenny Ulate, arasya, nagamonitor kay Jenilyn Villasor. Good morning. Kay Nimpa Ibanez ang Tangob. Kay Bia Jonathan. Kay Junior Pilagyo, good morning. Kay Banoy Bahande. Sang Purok Kabukiran Takuling. Kay Mikaela Gilaran sang Jida. Nagaupo sa aton. Kay Utay Benedicto sang Victorina Heights, Mansilingan. Good morning man. Kay Idilaos, good morning. Subong man kay Lorski Didulo, morning from UAE.
Sige. Kay Manjo Arniho. Good morning. Upod-upod lang dudugsing lang, tagsa ka kagahon. Mabalik kami pagkatapos ni. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Action Radio. Pagdayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa aksyon sang inuras no ang patak sa aton sini orasan na gabulhog lang ang mga inuras. Relax kamo kadali, balikan ko kamo pagkatapos ang akon obligasyon. Standby. Ang inyong mabatian.
ang ginapamati Alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan Responsable at ang balita Pagdayon na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1!
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14. Philippine Sea. Abi ko na iban-iba na to. Nasiplatan naman mga 300 naman ka mga sakayan dagat dira sa West Philippine Sea. Daw la untat niya, daw medyo gapanunlog ang China. Imbes nga puerte ang protesta sang pungsod Pilipinas, nadugangan nahimo pagid 300 iya ka mga sakayan dagat ang nagalambiyong dira sa West Philippine Sea. Amakin mo yan? Sige Total, wala matamay mo Pakanubo matagyapon. Kay hadlo kita sa pungsod China. Kay Teresa Luksin sang Salwa Quiet, good morning. Kamusta ka na? Kay Amor Malayang. Kay Al Vicino Tenorio sang Sara Iloilo. Kay Elmer Buyet Villamor, good morning. Kay G-Boy Arbias. Kay Art Tandoy sa Sinda Panggulayan, Central Maaw, naga-monitor man. Kay Josette Magua de los Reyes. Kay Michelle Sayo Gimeroy. Si Philip Laurenti Aresya. Si Ibon Boucher sang Germany. Ibon, good morning. Nagpadala 50 stars. Thank you, Gid. Kay Dodge Dalida, kay Noe Erwin Gonzales sang Maaw, good morning lang. Subong dira kay Daday Hilado sang Barangay Alihes, good morning. Uy, Aksyon Indre, birthday mo, boss? 14 ka, no? Advance happy birthday ba kay wala sa obra, boss? Gapangalit, dulong nila kay pamahaw dia. Advance happy birthday kay Engineer Henry Espolgar para, boss. Busog naman tani. Sang pamahaw. Kay Antonio Flores da, oy. Sa Libertad, nagapatak siya. Umay nga pagbiyahe, kabay pa dako ganansya mo. Dira sa i-taxi. Kay Maria Anali Algara, good morning man, nagamonitor sa Pulo Pandan. O Pulo Pangapi na kamuda, Dr. Alfred's Green Coffee ang ipangapi, nagapangapi na kamuda. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado. Sa napatay sa aksidente nga natabo sa Domingo sang Kagahon sa Barangay Alihis, Ciudad sang Bacolod. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action, Fred, good morning. Report kita sa Bacolod City Police Office. Nagbulig na ang tag-iya sang tracking nagibuguan sa motorsiklo sa Domingo sang Kagahon sa intersection sa Circumferential Alihis Road, Barangay Alihis, Ciudad sa Bacolod nga nagresulta gid sa kamatayon sang driver kag pakapilas sang angkas ni. Suno sa kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7, naghatag na sang financial assistance ang tag-iya sang tracking nga sadto ginamaneho ni Marcel Dalimuos nga pumuluyo sa barangay Pahanokoy nga sadto driver sang Isuzu DH100 nga may karga sang tubo nga diri nagbunggo ang motorsiklo nga ginasakyan sa magpakaisa nga ang driver amo si Joy Lavares nga pumuluyo sa barangay Banog-Banog
Bando sa Isabela, kag ang kasili nga siman, nga pakaisa sini, nga si Paul Riwel Villacapa, nga pamuluyo sa Barangay Kamindangan, syudad sa Sipalay. Sa masabong nga palad action pred, patay ang driver nga si Joel Lavares, samtang ginabulong pa sa Corazon Occidental Monterribano Memorial Regional Hospital, si Villacapa, kag luwas na sa Katalagman. Sunod sa kay Police Captain Elmer Bonilla Action Fred, posible ang insurance sa salakyan ihatagman sang tag-iya sa pamilya sa napatay nga si Lavares. As to the development ng kaso ng insidente last Sunday pang kagahon, so far nagkamap into agreement na itong both party nga ang biktima hindi na tumag-file sa tag-iya sang panakyan kay the fact daw na intindihan naman ito nila ang mga konsekwensya kung mag-file sila ng kaso. Nag-come into agreement sila nga mag-settlement na lang kag si owner sang Isuzu truck mahatag na sa sang financial assistance with regards sa burial sang biktima. And addition to that siguro ang iyang insurance basi idugan niya dito sa biktima actionary. Dugang pa sa Freddy Bonilla nga wala pa yan nakatumangay ang pamilya sa Pirason sa tag-iya sang tracking nga posible sa pagwasili magatubangay man sa police station number 7. Nagisikita sa affidavit of non-interest ang pamilya sa napatay para masira na ang kaso nga aksidente nga natabo sa Santo Domingo sang kagahon. Ining report ginadulong sa sa kaluwan sang Santon Placer Baso. Placer Baso. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Kay Ame Agustines Baron, good morning man. Kay Melchor Baruca Rombines, kay Dante Makilanda, kay Hasmin Roldan Rabilio, kay Junel Cartel Reliote, good morning da. Dira sa Bilyuti gali family sa Maao, kay Warlito Nisha, good morning man. Sige. Dira sa good morning kuno sa Barangay Magbalyo, dira sa may Barangay Talok, halin sa Barangay Talok. Oy, sa aton mga utod bala, base kung may kapan kamo nga bukol sa lawas, hindi pagpadugaya. Kinanglan matunaw ina siya. Kasi una ginapaoperahan inay. Ini mga goiter bukol sa baga, tumor, arthritis, kag iban pa. Subong, may nadiskubrihan nga ang mga bukol nga nagatubo sila lawas natunaw gamit ang Santon Plus Herbal Capsule. So, kon may bukol nga magtubo, hindi na pagpadugaya. Tunawa gamit sang Santon Plus Herbal Capsule. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C para hindi kadali tapikan, ilan at sipon ubo kag trangkaso, mga patimaan abyan inaasang COVID-19. Pero kung naka-Mighty C kamo, mabakod ang lawas, mabato sa anuman nga pamalatian. So ang kombinasyon mabakod, Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Wala man ni gabula, gaupod permi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Sige Ari ay, standby ka mo kay amuning ginahulat ninyo. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 10-23. Una nga bula 10 kag 23. Second Draw 32-22. Ikadua nga bula 32 kag 22. Third Draw 13-36. Ikatatlo nga bula 13 kag 36. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Baud ako ng jackpot to. 138 milyones
211,886. Resulta in any order, 42, 37, 1, 5, 38, 17. Resulta sang 645, 42, 37, 1, 5, 38 kag 17. Sa ilo kita 655, ang jackpot 29 milyones 700,000. Kombinasyon in any order 30, 23, 19, 28, 48, 22. Resulta sang 655, 30, 23, 19, 28, 48 kag 22. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid, kaya ang Dr. Alfred's Green... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Target ang isa tubtob 2,000 ka mga tao nga mabakunahan umpisa Biyernes nga daw. Si Aksyon Del Salazar may report. Aksyon Del, please go ahead. Bayag Action Fred, subong adlaw Webes, wala sang mass vaccination kontra COVID-19 nga patigayunon ang Bacolod Emergency Operations Center. Suno kay Dr. Chris Surongan, Deputy for Medical sa Bacolod EOC, subong adlaw Action Fred magapahuway ang vaccination team kag magapreparara para sa mas madamo nga numero sa mga tawo nga bakunahan sa masunod nga mga inadlaw. Ginapahayag ni Surongan Action Fred nga target sa Bacolod EOC ang 1,000 tubtub 2,000 ka mga persona nga mabakunahan kontra COVID-19 umpisa sa Biyernes nga adlaw. Ginanunsyo man ni Sorongon nga sa weekend o kung Sabado kung Domingo nga adlaw, wala man sang vaccination nga patigayunon ang syudad. Kung madumduman, pinakaulihi nga bakuna nga nag-abot sa syudad
among 19,420 doses sang AstraZeneca vaccine gikan sa gobyerno nasyonal. So we're targeting an average of at least 1 to 1,500 to 2,000 per day nga mabakunahan. Wala kita bakuna weekend. Buwas holiday kita pa, huwag kita. Nabatian si Dr. Chris Rongon sang Bacolod EOC. Halungan gid nato ng aton ikaayong lawas karon nga mayar sang COVID-19 pandemic. Gani agud manikawan ng mga ang Action News sa Bacolod City Government Center Action Day sa Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:31. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe.
mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Milyones pesos nga balor sang proyekto giton over ni Gobernador Lacson sa pulo ka mga barangay sa probinsya. Balita Kapitulo. Upol kita kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May pulo ka mga barangay sa Negros Occidental ang nakabaton sang pundo para sa pag-implementar sang proyekto sa isa ka turnover nga ginpatagaan sa Kapitolyo Provincial kahapon, balor 3 milyones pesos nga barangay projects ang gin-turnover ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ang mga benepisyaryo nga barangay among barangay Antipolo sa Gomez Banwa sa Pontevedra, Celestino Villasin, Zone 5 kag Zone 1 kalakip ang Sikaba sa Cadiz City, barangay Minaotok sa Calatrava, Kanselayan sa Murcia, Kamingawan sa Kabankalan, kag barangay Aranda sa Banwasang Hinigaran. Ini ang gastohon sa pagpatukod sang water system, pagbakal sa multi-purpose vehicle, office equipments, kag furniture, kag pagpahamtang sang mga street lights, kalagip ng pagpatukod man sang multi-purpose covered court, mga footwalk, riprap, kag ang pagpasimento sang barangay road. Ang kaksonyogikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinuboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:38 na. Kayuhin nyo sa Rabia sa La Castillana, good morning. Kay Arman Regalado, sang Montara, Isabela. Kay Mark Eugene Mosquera, good morning man. Kay Jubal Trinidad. Kay Milbien Piñapel. Kay Elizabeth Malaka Gamala, happy feast day kuno karong adlaw sa tanan nga parishioner sa Our Lady of Fatima Parish Shrine sa San Sebastian, Santa Ana, Barangay 31. Kay Mox Espanyolada, good morning lang. Kay Louie Aldas Senior, ga-monitor lang. Ariglado. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan.
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y Sagsag ang mga kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa mga palanggang mga tagpalamating.
Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Madayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Don't just throw away questions and statements. Kasman ang aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasman ang aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38 Action Radio Philippine Standard Time, las 5:54, pipila ka mga blatter entry
opisyal nga nabalag sa record sa aton kapulisan. Kung kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, ginpasalamatan sa mga kapulisan sa idalom sa Bacolod City Police Office. Ang grupo sa Southern Negros Filipino-Chinese Chamber of Commerce kag Negros Occidental Filipino Chamber Chinese Amity Club Incorporated matapos naghatag sang bulig kag nagdonar paagi sa fuel coupons valor 10,000 ka pesos. Sunod diri kay Police Lieutenant Liberty Enjapi ang ghastly personal nga gina-turn over ni Crispin Chua kay Police Lieutenant Rondil Tapang ang tagpamuno sa Tactical Motorcycle Riding Unit sa Bacolod City Police Office. Dugang pandiri ni Enjapi, dako ang mabulig sa fuel support gikan sa among grupo ilabi na sa Tactical Motorcycle Riding Units to intensify anti-crime activities sa syudad. Samtang nagpatigayon man sa ilasiding crime prevention operations kag police visibility sa mga dalanon sa syudad sang Bacolod. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:56 kay Milagros Morales sa Maaw. Good morning. Karande Artiaga Santisas, kay Angela Liarte gayon dato, kay Maricon Castillo kuno sang Libanon. Good morning. Kay Cory Bidahas sang Quiet. Kay Batoy Maranyon, bao kape kita. Kay Abilia Dilpen, happy birthday kuno kay Christine. Kay Russell Gomez, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna.
Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa Dos. This time check is brought to you by Neurobion, helping through heroes by nourishing herbs. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Muling na kay Linda Giroy Imalay kag kay Rodita Trinidad Crosset. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Edin Aboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,